Mayang hapon, Negros. Inen DJ Cast Negros 10. Ang nagapangunang napulo ka mga balita sa Isla San Negros ang amon ni gadulong sa inyo. Update nyo kami live via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag sa bumupatan kami live sa FM station ng 91.1 FMR Bacolod. Kag yari na ang top 10 ng mga balita sa Negros, subong adlaw. Porsyon sang pika-pika sa esplanade sa kilid sang BCGC natipag. Mayor Javi Benitez nagsilingan nakakomit na ang mga Benitez nga ila suportahan si Governor Lacson sa 2025 elections. Masobra sa 5,000 ka mga commercial establishment sa Bacolod ang wala sang permit bangod wala sang fire inspection certificate. May bago na naman nga low pressure area nga Balantayan. Kag sa Good Vibes, Mountain Villa for rent sa tripping ni Ruming kag small but terrible nga mga basketball players kilalahon sa bida sang liga. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, bago lang nakagwa ang bagyong Karina sa PAR pero may panibago naman nga low pressure area. As of 8 a.m. kaina, ang low pressure area ang yara sa 980 km east ng Mindanao kag sa sulod sang 24 oras gamay ang tsansa nga mag-develop ini sa isa ka bagyo suno sa pag-asa. Wala pa sang direkta nga epekto sa lakat sang panahon sa Pilipinas ang LPA. Ginalantaw nga mangin mainit ang lakat sang panahon bisan diri sa Visayas tubtob sa weekend. Pero sa Domingo nga adlaw posible mabatyagan ng epekto sang LPA sa Eastern Visayas kag Mindanao. Mangin magulaumon ang kalangitan sa Negros nga may dala nga malaka-laka nga pag-ulan ukon pagpanaguob dala sang hangin habagat. Sa number 9, pinakauna nga coffee fiesta kung pagtililipon sa kabahin sang coffee industry sa Negros Occidental, Hiwaton. Sa pinakaunang ation, magatipon ang mga coffee farmers, coffee shop owners, mga barista kang iban pa nga mga persona nga involved sa pagproseso sang kape. Ini sa Negros Occidental Coffee Fiesta. Magasugod ini sa August 9 tubtob sa August 11 sa Ayala Malls Capital Central. May demo sa modern coffee farming, talks, party sa pagprotect sang coffee farming environment. May mga kompetisyon sa paghimo sang kape kag simulation sa paghimo sang latte art. Iniisa ka event para sa mga nagasalig sang ila palangabuyan sa kape, luyag tun-an ang pagtanom sang kape o kung ang naganegosyo sang kape kag sa mga mahilig magkape. Sa number 8, dugang nga mga traffic personnel igatalana sa Bacolod Traffic Authority Office sa pagbukas sang klase sa madason nga simana. Sa mga eskwelahan, igatalana sang bitaw ang dugang nga mga traffic personnel sa pagbukas ng klase sa mga pampublikong eskwelahan sa madason nga simana. Maga-issue man sila sa mga kapote kag boots sa mga personnel agod mapasiguro nga mabuligan ang mga motorista ilabi na kung peak hours. Pasalig niya nga bisan magbunok ang ulan. Mayara sang on standby nga mga personnel nga mga dumala sang traffic sa mga areas nga wala sang traffic lights kag kapin pa kung may brownout. Ang bitaw ang natala naman nga magapatuman sang road clearing operation sa Dalan Burgos malapit sa gina-construct nga diversion channel sa reclamation area agod nga mapahagan-hagan ang paggutok sang traffic sa lugar. Ining bangod sa ginapatuman nga one-way scheme kag ang pagpasira sang Father Ferrero Street. Sa number 7, ni sa kababae nga taga-barangay Takuling sa Bacolod City ang napatay bangod sang dengue. Ginkumpirma ni Councilor Claudio Pentevella ang pagtaliwan sang iya kakilala nga babae tungod sang dengue sa barangay Takuling sa Bacolod sang tinalikdan nga semana. Tungod sang insidente, ginaduso ni Pentevella nga amo ang pamuno sa Committee on Health sang konseho nga dapat mas mabaskog pa ang tikang sa mga barangay tubtob sa mga puluyan kontra sa dengue kag kasubuman sa leptospirosis. Wala pa na record ang report nga napatay sa dengue sa Bacolod City Health Office. As of July 13, may 229 dengue cases ang na-record sa CHO. May 10.5% ini nga manubo kung ikumpara sa 256 ka mga kaso nga na-record sa amuman nga period. Sa number 6, pinakauna nga Negros and Siquijor Island Region Summit ang ginsakdag sa siyudad sang Victorias kaina sang aga.
Ining ginsakdag sang Alliance of Disaster Risk Reduction and Management Officers in Negros Island ngang tuyo mas mapabakod ang sustainable nga disaster response kasubong man makakuha pagid sang dugang nga ihibalo gikan sa best practices ang nagkalainlain nga grupo kag ang mga tools nga ginagamit bahin sa disaster management. Para kay Mayor Javier Benitez, ining maragtason bangod sa siling nga tion, tigayon na nga maka-operate bilang isa ka rehiyon may kangtanan sa pagplano sa disaster risk reduction and response. Santo naman diri ang mga ginapatuman nga mga tikang sang Victorias. Sa probinsya, suno kay Benitez ang Victoria City Command and Evacuation Center nga equipped sang state-of-the-art facilities para sa mas efficient nga monitoring ang nagaisahanon sa probinsya. Ini nagabili sang 55 million pesos. Isa man sa kinalantaw nga coordinated efforts angot sa Bulkan Kanlaon nga sa karon maidid man nga gina-monitor. We're very excited because this is right after the passage of the Negros Island Region Act and timely as well as we are meeting today. Grabe ng ulan, baha, apektado to sa Metro Manila. Fortunately for us here, we weren't as affected. But we do know that we are still vulnerable. We are still in a high risk area, and especially in our region. So this really is, a gathering for all the officers to talk about best practices, to talk about disaster risk reduction management tools, to talk about programs and services that we can collaborate on, that we can get ideas on. Because at the end of the day, ang island, Negros, including Siquijor, should be as sustainable, as secure as possible. Sa number 5, masobra na sa 159,000 ka mga estudyante nakapa-enroll sa mga pampubliko kag mga pribado nga mga eskwelahan sa idalom sang DepEd Negros Occidental Division. Sa datos sa ginrelease ang DepEd Negros Occidental Division as of July 26, 159,347 ang tigayon nga nakapa-enroll, 88,724 diri sa elementary kag 70,623 naman sa secondary. Ang sa private schools naman, 26,852 ang naka-enroll. Pathag ni Ian Arnold Ernaiz, ang spokesperson ng DepEd Negros Occidental Division, ang mga datos ang hindi pa updated, ilabi na sa bahin sa online. Dugang pa niya, hindi manigar nga mayara sa mga late enrollees kung mismo sa una na nga semana sa pagbukas ng klase nagahikot sa enrollment sa 2023 tubtub 2024 nga school year. Masobra sa 325,000 ang enrollees sa idalom sang DepEd Negros Occidental Division. Sa Lunes na, magabukas ang klase sa mga pampubliko nga eskwelahan. Sa number 4, kung magdesisyon gid man si Anay Mayor Francis Frederick Palanca nga magpapili bilang gobernador sa 2025, nakakumit na ang mga Benitez sa kay Governor Eugenio C. Lacson. Ining ginsiling ni Victoria City Mayor Javier Benitez sa interview sa katapos ng media. Damlag pa ginsiling ni Attorney Jesus Hinlo, ang PDP Deputy Secretary General for Visayas ug Provincial Council President para sa Negros Occidental, nga ila ginahatagan sang konsiderasyon nga iga-field si Anay Victoria City Mayor Francis Frederick Palanca bilang gobernador sa 2025. Pero wala pa man sang patod nga desisyon si Mayor Palanca angot diri. Maghimata si Mayor Palanca kag mga Benitez. Suno kay Mayor Javi, silang nakahatag na sa ila commitment kay Governor Lacson sa 2025. If a former mayor Juan Palanca will run as governor against Governor Lacson, anong desisyon sa pamilya? Pamilya. We've already signified our support for Gogbong Lacson. So that's it. Does he look like he's going to run really? I don't know what he's thinking actually. He has his own mind. Sa number 3, bag-o nga pamuno sa Bacolod City Police Office nagbando nga padalman ang kaso sa pagpang-picture sa mga ID kabaylo sang kwarta bangod posible isa ini kapag panghangkat sa national security.
Bisan si BCPO Director Joresti Coronica nagaduda sa ginahimo sa nagapakilala nga Filipino-Chinese nga babae nga negosyante nga nagapangkuha sa picture sa mga ID sa mga taga-Barangay Estefania kag Vista Alegre. Gani dapat ini nga padalman suno sa iya agud mapatod kun para sa diin gamito ng identity sa mga nagbaligya sang ilang ID kabaylo sang 400 pesos. Gindugang pa ni Coronica nga kasubong sini ang natabo nga insidente antes na raid ang Pogo operation sa Pampanga kag sa kaso ni Bamban Mayor Alice Go. Nagapanawagan siya sa publiko nga dapat mangin mabinantayon sa makaduludang nga hilikoton nga sarang manginhangkat sa national security. Ginugang niya nga hindi malipod nga tungod sang konflikto angot sa West Philippine Sea sarang nga maapektuhan sini ang seguridad sang pungsod. While of course kabalo kita nga may mga issue kita with regard to West Philippine Sea. Hindi nato na i-discount ang mga possibility nga may ara nga halo na nga threat to our national security. Check. Sa number 2, masobra sa 5,000 ka mga commercial establishment ang sarang mapasiradaan bangod sang kakulang sang fire inspection certificate kag business permit. Yari ang report. Halos kadamaan sa mga tenants ng 888 Chinatown Square Mall ang naisyuhan na sang second notice of violation tungod wala gihapon sa mga business permits. Ginsiling ni City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Singh Jr., wala natagaan sang Bureau of Fire Protection sang fire inspection certificate ang mall tungod wala ini makakomply sa ginapatuman nga pagsulundan sa Fire Code of the Philippines. Gani apektado pating ilang mga tenants nga sarang mapasiradan. Di kung may ka-fire clearance, biskan nakabayad ka, hindi kami issuean business permit kay kulang ka sa requirements. Ang tenant is dependent sa fire clearance ang mall. Kaya occupancy sang tenant based man sa occupancy sang mall mo. Gintinguan sang DG Cas Negros nga makuhaan sang bahin ng tagdumalahan sa mall pero nagpamalibad sila nga maghatag sang pahayag. Sandig sa records sang Permits and Licensing Division, may pila pa ka mga dalagko nga mall sa Bacolod ang natalana man isyuhan sang notice of violation tungod wala pa sang business permits bangod sang kakulang sang compliance sa ginapatuman nga fire safety inspection. Ginsiling ni Permits and Licensing Division Head Stella Rose Rayos nga bangod sini ginabulubanta nagalabot sa masobra 5,000 pa ka mga business applicants ang wala makakuha sang permits gikan sa syudad. Kung wala sila mag-comply, kung nakahatag na kami second notice, ang next naman nga step is i-endorse naman sa City Legal recommendation for closure. Kung hambal ko to sila is ma-update din sila sa amon once may improvement or ang ila da nga fire kaya since syempre dapat hindi na sila tani mag-operate kung wala sila business permit. Maka-operate sila, sige sila operate, di mo na gaano lagi sa mayor na matag na ultimatum na dapat i-comply na nila. Ang ibang undertaking na mo tipo kay tikon makabayad kaya actually hindi kami makasupport penalty kaya ang once sa mabayaran mo ang mga license fee mo pay ka naman penalty. Dugang pa ni Attorney Ting nga ginapaabot nga magasapol ang management kag tag-iya sa mga natungdan niya commercial establishment upod kay Mayor Albi Benitez. Kag pamunuan sang BFP Bacolod, agud mabalay ang mga tikang para matugutan sa pagnegosyo ang kutob sa may kulang sang fire inspection certificate pending sang ila compliance sa gina-require nga pagsulundan. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Porsyon sang pika-pika sang 37 million pesos nga esplanade sa kilid sa Bacolod City Government Center ang natipag bangod sa mabunog nga pag-ulan, pati mga lamppost ang amat-amat nga ginapangkawat. Yaring report. Ikot daw labo sa batong siling ko nga inangakwan marumpag na dugay-dugay way gani mga 2 minutos guro nga istoryanay kami dia dugay-dugay huro magamak. Wala gid magsala si Julito Agaton sa ginsiling niya nga ilabo sa bato matiphag ang pika-pika. Dugay-dugay natiphagid. Nadeparahan niya nga daan nga nagacrack ang mga parte sang pika-pika sang esplanade sa kilid sa Bacolod City Government Center. Diri siya nagapuyo sa mismo kilid lang sang alagyan sang esplanade, gani ini ang iyang view sa kada adlaw. Miyerkules kuno sang hapon samtang nagasugilanon sila sang iyang mga kaingod balay, hinali na lang nga nagragamak. Natiphag ang porsyon sang pika-pika. Ang tubig sa Tamburong dalanggay kwanda sa may kwan kabunggo. Daga no tig kumugali
masalubsob ang tubig. May gani kayo ang kapalamunit, way da makano. May tao pa gali. Kaya kung kisara na laga pungko mo nga magpamunit. June 2019, sa ginbuksan sa publiko ang ini nga 37 million pesos nga esplanade nga proyekto sang DPWH. Suno sa isa pagig residente sa lugar, sa nagligad lang nga semana sa may natipagman nga porsyon sang pika-pika pero gintukapan sang semento sa contractor. Kag sini nga semana, halos ang ibabaw hasta sa idalom sang sini nga porsyon sang pika-pika ang natipag. Di nag-crack ang iya mga simento balaw. Oo. Tapos amo to ilang gikay og amo mo lang na nila sang simento tapos pag ulan sang ligid to adlaw nga kusog-kusog gid na ulan. Na ano siya na rusdak yun siya dayon. Sa likod sang sini nga pika-pika may tamburong kag ang tubig gikan sa subdivision sa likod sang BCGC, diri nagarekta suno sa mga residente. Gin-contact sang DJ Cas Negros ang district engineer sang DPWH Bacolod nga si Engineer Abraham Villarreal pero as of press time wala pa siya makasabat sa text message kag sa tawag. May mga lamppost sa esplanade pero ang iban diri nadula na. May isa ka span nga halos 5 ka mga nagaidas nga mga lamp ang missing na. Suno sa mga residente, ginapang amat-amat na kawat. May harap pa sa mga lamppost nga ginapang amat-amat palos ang kuryente kag ginakakismo nga tubo nga ginaangutan sang lamp. Ang iban nga mga suga, wala na sang taklog. Istorya man sa mga residente sa lugar nga humalin sa kahapon, may bako na sila nga nakita nga nagasugod sa pag-repair sang naguba nga pika-pika. Kagyani naman ang pangpabalo namon yung pangpag-good vibes sa inyo, sini nga weekend. Road trip kita on board sa Suabe kag chill lang nga Ford Ranger Wild Track pakado sa chill man kag Suabe nga Mountain Villa. Ang bilog nga area ang pwede mo rentahan nga kamulang sang imo pamilya o kun barkada. May malapad nga dining area. May swimming pool, may jacuzzi, may matahom nga view kag matugnaw nga weather. Ini ang katuan tabuas sa Tripping ni Roming. Mga small but terrible sila sa hardcourt, bisan mga 13 anyos kag 8 ka tuig pa lang. Nangin sa laliga na sila sa ilang mga team sa hampang basketball. Isa sa ila, MVP sa palarong pambansa. Pareho sila nga mga lethal shooter nga wala nagaisol sa mga dalagko nila nga mga defender. Aton kilalahon ang mga babyface assassin sang Bacolod sa sini nga episode sang Bida sa Liga sa Sunday. Next ini nga weekend, daloon ko sila sa isa naman ka episode sa Tripping ni Roming nga masaka kita sa bukid nga relax, enjoy lang kag pwede marentahan ang bilog nga lugar nga kamo lang sa inyo nga pamilya. Ikaw anong imo nga giprepare sa ila sini nga weekend? Yes, sa Sunday man Ming, no? Yung mga magagmay nga mga kabataan pero may ibibigay sa hardcourt. Pakitaan naton sa inyo sa Bida sa Liga. Sa Sunday naman na iya. Kagabay itong mga balita sa Negros Subong Adlaw. Kaya man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. So dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Magapadayon kami nga magapangalagad sa mga Negrosanon. Ako si Nico Delfin. Tubtub sa Lunes, ako naman si Romeo Subaldo. Happy weekend.